Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Gideklarar ang cholera outbreak sa Barangay Alihis sa Bacolod City kasunod sang confirmed cholera case sa sunod lang sang isa ka panimalay. May report si Nico Delfin. Naglabot na sa 13 ang cholera cases sa Bacolod kag base sa records ng City Health Office. 3 diri ang gikan sa isa ka panimalay sa Barangay Alihis. Tungod sini, nagdeklarar na sang outbreak sa Barangay Alihis ang CHO agud matagaan na tensyon ang pagpatuman sang tikang agud mapunggan ang cholera cases sa among barangay. Ginmando man ni Mayor Albi Benitez ang mas mabaskog nga testing sa mga water sources nga sarang halinan sang cholera. In-intensify natin ang presumptive testing para i-test na talaga mga deep wells kag bubon. And then masigi kita chlorinate sa mga iban nga mga areas kung diin may mga presence of cholera cases. Mga water refilling stations nga may complete ang papeles nila. No? So I think pagwaon na sa ang PIO naton para mabalance ang public kung ano ang mga water refilling stations nga may complete nga requirements. Right? And then ang basiwa, yung tawga naman to continuously test ang tanan ng mga pumping stations sa prime water. Si Punong Barangay Donny de la Vega nagpahayag nga magatukod man sang task force ang barangay nga mong maghahatag atensyon sa pag-inspeksyon kag chlorination sa mga bomba kag bubon sa barangay. Nga daw task force nga ikuha namon purok-purok nga by ang Mayor by sa Friday makadtodi ang health samon nga tao ni Insuli nga makuan sang testing sa matubi na nga sa mga bubon, sa mga bomba. Lunsay nag-ayo ng tanan nga mga pasyente nga nagka-cholera. Sandig pa sa records ng CHO, naglabot na sa 68 ang suspected cholera cases sa Bacolod. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.